Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himabaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Pagpatigayon sa RT-PCR test sa molecular lab sa Queen of Mercy Hospital ginpauntat suno sa EOC. 8 ka mga punong barangay sa Bacolod, biktima sa prank call. Sa Sagay City, duha patay isa pinason sa pagbungguanay sa duha ka mga motorsiklo. Negros Oriental, nakarecord na sang una nga 4 ka kaso sang Delta variant sang COVID-19. Kag, sa Good Vibes, mga sapatos kag bags made in Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tandem ni Mayor Alejandro Bebot Mirasol sa Banwasang Binalbagan sa piniliay sa 2022 ang iya asawa nga si Mary Ann. Sunod sa alkalde, plastado na ang ilang line-up kag tigayo na sila nakakuha sang Certificate of Nomination and Acceptance o kunkona gikan sa United Negros Alliance o kun UNEGA. Sunod kay Mirasol, ang incumbent vice mayor nga nagtalo sa nagtaliwan nga vice alkalde nga si Samuel Gavaran ang magapapili bilang katapo sang sangguniang bayan. Kung nagtandeman sila sa nga iya nga asawa, sunod kay Mirasol, qualified man ang iya nga asawa. Ginapaabot ang pagbunggo ni Anay Mayor Emmanuel Aranda nga katapo man sang UNEGA kay Mirasol sa mayoralty race. Samtang ginpabutyag man ni Mirasol ang iya suporta kay Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer para sa 2022. Kumporme siya sa ilang nga panghimanwa, labi na nga nag-abot ang mga proyekto sini sa Binalbagan. Damlag pa nagpabutyag man sang suporta si San Carlos City Mayor Renato Gustilo kag Silay City Mayor Mark Goles sang suporta sa Lacson Ferrer tandem. Mayor, anong response sa mga taga-Binalbagan kay si Mama Mary Ann ang vice mo? Huwag kita, linong. Linong man. Hindi mo na isyo sa ulihe, nga daw duwagi ka mo? Kadamo na na yung nagkatabo, mag-iloy, mag-asawa, mag-amuna. Wala naman tayo na stage bang. She is qualified. Sa number 9, Thanksgiving Mass ginsakdag sa guwa sa Basiwa para sa kadalagan sa mga gingkakas nga empleyado nga sa desisyon sa Civil Service Commission nga ibalik sa pwesto. Sulat nga nagademanda sa tagdumalahan sa Basiwa nga ibalik sila sa trabaho, ila man niya ginduhol. Yaring report ni Barbara Mijares. Isang pag-obra sa Ginsakdag ang misa kainas ang aga nga gintambungan sa mga ginkakas nga empleyado ila mga himata kag supporter bilang pasalamat sa nangin paborable nga desisyon sa Civil Service Commission sa ilang nga kaso. Ang pag-reinstate sa ila matapos makakas sa serbisyo sa atong katapusan sa 2020. Pero sunod kay Father Chris Gonzalez nga amuman ang nag-officiate sa Thanksgiving Mass, partial nga kadalagan ang pagkabig, tubtub nga matigayon makabalik sa ila trabaho ang 59 ka-apektado. although ini partial pa lang matuod, pero padayon kita, hindi kita mag-untat. Kaya yung ginaobra natin, obra sa Diyos. Obra sa Diyos. Tabay tagaan kita sa Diyos ang kusog kabakod ng magpadayon. Si Attorney Ray Gorgonio, isa sa 5 ka mga legal counsel sa ginkakas nga mga empleyado, ang nagtinguha nga magsugilanon sa tagdumalahan sa Basiwa, bit-bit ang sulat nga nagaunod sang demanda sa mga empleyado nga sila ang makabalik na sa trabaho. Ginbaton man sang Basiwa ang sulat pero napaslawan sila mag-atubang sa katapos ang board bisan pa sa acting manager nga si Engineer Michael Suliva. Express our dismay kay ang Salamat, mismo Congressman nga manager who is a public officer. Sa subong parang hagpaw nga kadalagan takot pero siya sa sa mga tao. korason Ayaw namon. niyang makipag-usap. Antes pa man nag-abot si Gorgonio kag ang mga nakakas nga empleyado ginsiling ni Suliva sa Digicast Negros nga ipatuhoy niya ang sulat sa katapos ng board. Nagapabili ng panindugan sa Basiwa sa ilan nanging desisyon nga pagkakas sa mga empleyado bangod sa redundancy.
kasunod man sang ginpatuman nga joint venture agreement sa Prime Water Infrastructure Corporation. Sarang man mag-apply ang mga empleyado sa Prime Water o kung mag-avail isang early retirement package. Pero ini ang ila ginbalibaran. Ginsunod man ang proseso suno kay Suliva. There's a stipulation there that 15 days pa man automatically mag-secretary sa provided hindi kami resort to legal measures, no. But since we're working on it, so most likely the decision sticks lang. Nagpatigayon man sa aksyon protesta, sagwa sang Upod pasiwa. naton sa kadamay. Sa number 8, anay traffic enforcer arestado sa pagpang-hold up. Ginpasaka na subong nga adlawang kaso nga robbery batok sa anay traffic enforcer nga si Mark Donnie Uberas matapos maaktuhan sang kagabi nga nagapang-hold up sa 18th Lacson Street sa Bacolod. Sunog kay Police Station 2 Deputy Chief Lieutenant Andy Ofalia na aktuhan nila samtang naga-roving ang pagpadalagan sa kunang pagdalagan sang isa ka babae nga nagapangayo sang bulig bangod sang pag-hold up sa iya ni Uberas. Nadakpa ni Ofalia si Uberas kag sila ang nag-agaway pa sang iya sini nga sundang suno sa pulis. Pagdala sa police station, dito na na-recover ang cellphone nga ginkawat ni Uberas. Siyang karon detained na sa Police Station 2. Natukiban man nga isa siya sadto ka traffic enforcer sa Bacolod. Sa number 7, bangkay sa lalaki nga wala na sa panapton, nasapuan sa Mount Talinis sa Negros Oriental. Nasapuan sa Domingo sang grupo sa mga mountaineers nga nag-hike sa kabukiran sang Mount Talinis sa Valencia, Negros Oriental ang bangkay sa isa ka lalaki. Ang bangkay ay nagahigda patakilid sa idalom sang kakahuyan kag wala na sang panapton sang siya ang masapuan. Wala pa makilalaan ang biktima nga tubtub sa karon. Posible suno sa pulis napatay bangod sang gutom o kun sang tugnaw. Ginpaidalom naman sa post-mortem examination ang iya sini nga bangkay. Sa number 6, sa Sagay City, duha patay, isa pileson sa pagbungguanay sang duha ka motorsiklo. Duha ka persona ang ginbawian sang kabuhi matapos magbungguanay ang ilang nga motorsiklo sang kahapon sa highway sa syudad sang Sagay. Ang napatay ginkilala kay Liniel Caro nga sakay sang isa ka motor kag si Renafe Obial nga angkas sang isa ka motor nga ginadala sang iya mister nga si Charlie. Sa investigasyon sang Sagay PNP, nag-overtake si Caro sa iya. Sini ginasundan nga motorsiklo kabangdanan nga iya nabungguan ang mag-asawa nga nagasugata sa pihak nga linya. Dead on arrival sa ospital si Caro samtang napatay naman kay ina sang kaagahon ang misis. Padayon naman karon nga ginabulong sa ospital ang mister nga pilason man bangod sang pagbungguanay. Sa number 5, 8 ka mga punong barangay sa syudad sa Bacolod na biktima sa prank caller. Nag-order sa pagkaon ng caller gamit ang ngalan sang mga punong barangay. May report si Nico Delfin. Humalin sang Sabado nakibot ang pila ka mga punong barangay sa Bacolod sang separado nga may gin-deliver nga pagkaon ang food rider sa ila barangay hall. Suno kay punong barangay Lady Glass Gonzales Palian sa barangay Takuling, nagdumdum siya nga may nagpadala sang regalo sa iya kay international number ang gingamit sa pag-order sang pagkaon gamit ang iya nga ngalan. Parehos kay Palien, sa barangay hall man ginpadulong sang prank caller ang pagkaon nga nagabili sa masobra 500 pesos kanday punong barangay Rusini Distrito sang barangay Singkang Airport, Lea Palma sang Punta Taytay, Joselito Abaring sang Bata, Gloan Tambasen sang Montevista, Rodney Carmona sang Sumag, kag Ruben James Miranda sang barangay 35. Tanan sila naluoy sa rider, gani ila na lang ginbayaran ang gin-deliver nga pagkaon. Pero suno kay Palien, ipalabot nila sa PNP ang natabo agod makilala kung sinong responsable sa pagpangsasko kag mapasakaan sang kaso. Check ang ilan na security features pagkit sa application.
kay baka for both for ginabiktima ng mga ngalan kag sa ilang mga riders protection kay kitamo na dili rider na ng biktima. So Nagapangabay naman ang mga punong barangay sa mga service crew sa mga kalaan nga dapat usisaon kag i-double check anay sa mga opisina sang natungdan kung ngalan sang public officials ang ginagamit. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 4, Negros Oriental may 4 na kakumpirmado nga kaso sang Delta variant sang COVID-19. Sa bulletin nga ginpagwasan kahapon sang Regional Epidemiology and Surveillance Unit 7 na saad nga mayara na sa karon sang 4 ka kumpirmado nga kaso sang Delta variant sang COVID-19 ang Negros Oriental. Ang 4 ang kabahin sa 26 ka bag-o nga Delta cases sa bugos nga Central Visayas. Ang resulta ang gikan sa ginkuha nga swab samples humalin Hulyo 9 tubtob Agosto 9. Bangod sang kumpirmado nga kaso sa Negros Oriental, tanan nga probinsya sa Central Visayas ang mayara na sang Delta variant. Na-endorse na ini karon sang Resu 7 sa Negros Oriental para mapatigayo na ang contact tracing. Natalana pa nga i-announce ini sang Provincial IATF sang Negros Oriental subong nga adlaw kag kundiin nga bahin sang probinsya ang mga nagpositibo. Sa number 3, negatibo na sa virus ang 3 ka mga Delta variant cases sa Negros Occidental, ini base sa resulta sang reswabbing. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nabato na sa probinsya ang test results ng 3. Sa Lunes, gikan sa low risk category, ginpasaka sa moderate risk ng Department of Health, ang Negros Occidental kagin paidalom naman ini sa alert level 3. Patag ni Diaz, ang pagkambyo nga ginpatuman sa DOH na tungod sa Delta variant cases. Pero kung tulukon sa maidid ang sitwasyon sa probinsya, wala sang problema sa occupancy rate sa mga ospital. Nagapabilin ini sa 30 to 40% ang occupancy rate. May gamay nga pagsaka sa mga active cases, kag sunod sa kay Diaz, inituga man sang mga hindi mapunggan nga mga helikoton o kon mga pagtililipon pero ang pagsaka sa kaso wala nagatimbuok. Nagpanaog na ini sang nililigad nga inadlaw sa masobra 600, karon yara na lang ini sa masobra 800 ka active cases. Nag-abot ang report sinilang August 29, negative naman ang suspetsahan sa aton nga Philippine Genome Center nga amo ni silang na-infect sang different variants. Subong nagsaka jud tayo ng aton local cases. Ara na tatani sa 600, subong do nag 800 naman kita. So sige lang, no, we cannot really control, no, human activity, and in the process we cannot control ang spread ng virus, no, between one person to the other. Sa number 2, risk kag alert level sa Negros Occidental kag Bacolod City ang ginpasaka. Ginpasaka sa Department of Health ang COVID-19 risk classification sa Bacolod City gikan sa low pagkadto sa high risk. Ini ang suno kay Dr. Bea Camila Filario Natalaray, DOH Medical Officer 3 sa DOH Region 6. Ang Negros Occidental nga gikan sa low, ginhimo nga moderate risk sang DOH. Ang alert level sang Bacolod kag Negros Occidental ginpasaka man sa alert level 3. Nagakahulugan nga nagadamo na naman ang kaso sang COVID-19. Dugang pa ni Natalaray sa duha ka semana nga COVID growth rate nagdangat sa 27% ang Bacolod kag 18% ang Negros Occidental. Sang kahapon sa records ng DOH Region 6, may 126 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental kag 65 naman sa Bacolod. Ang bilog nga Western Visayas ginbutang sa high risk. Ang Guimaras, Iloilo Province kag Iloilo City ang ginkabig nga high risk, samtang ang Aklan kag Capiz naman mga moderate risk kag ang Antique ang low risk. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
Molecular Laboratory sa Bacolod Queen of Mercy Hospital temporaryo anay nga naguntat sa pagpatigayon sang RT-PCR test sunod sa pamunuan sa Bacolod EOC. Ini matapos makabaton sa pila ka mga reklamo batok sa resulta sa ilaga mga swab test. Ma-report si Nico Delfin. Nakalabot sa igtalupangod sang City Health Office ang reklamo sang pila ka mga dialysis patient nga hindi konforme sa resulta sa nila RT-PCR test sa Bacolod Queen of Mercy Hospital Molecular Laboratory matapos magpositibo sa RT-PCR test. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, ila na igapausisa ang natabo sa City Epidemiology Surveillance Unit kag sa Department of Health agon mapasiguro ang integridad sang RT-PCR machine. Ginhalt nila ano yung ilang processing. Ginasend out nila sa isa ka private man nga mall lab. For how long? Hasta makayo na ilang machine. Ginsiling man ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, nga hindi man makaapekto sa integridad sang RT-PCR machine sang BQMH Molecular Laboratory nga karon ginpaidalom sa maintenance. We take into consideration the integrity of our molecular laboratory. They have been in operation for almost a year and a half already, and not even one has been questioned. So sa aton nga mga nakakuha sang resulta nga nagpositibo nga nagpaliwat sila, we have to take into consideration there are several factors that may affect nga from positive to negative. But our experts, infectious disease consultants, has agreed together with the Philippine College of Physicians nga ang una nga resulta nga positibo amo ginang aton sundon. Ang pamunuan sang BQMH ang natalana pa nga maghatag sang opisyal nga pahayag. Damlag pa, may dialysis patient nga nagkwestiyon sa RT-PCR test results sang molecular laboratory sang ospital. Nagpositibo siya sa COVID-19 pero sang nagpa-swab test liwat pagkasunod nga adlaw sa Bay Center, nagnegatibo na sa virus. Gintinguan sang Digicast Negros nga makuwang bahin sang BQMH pero wala sila nagpa-interview. Ang ila tagdumalahan ang nagsiling nga nagapabilin nga operational ang ila molecular laboratory. Kaina, mayaraman sa mga pasyente nga pada niya ginakuhaan sang swab specimen sa ospital. Suno kay Miraflor, ining sarangman nga ipadala sang BQMH sa iban nga mga pribado nga molab nga among magapatigayon sang test sa mga specimen nga ila ipadala. Nico Delfin, para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga may mga bags and shoes nga made in Bacolod. Masobra na ini sa 25 ka tuig nga negosyo sang isa ka sapatero nga nagsugod sa pagpang-repair sang mga sapatos. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Tatak lokal, ini pagkabig sa isa ka shoe store sa Burgos Street sa Bacolod City. Sagwa pa lang sa iya nga store, may higante nga boots nga nagabitay. Ini ang 4G Shoe and Leather Crafts. Suportahan, may mga sapatos man. Pagsunod mo, makita mo ang nanarisari ang mga samples ng sapatos nga ila ginahimo. Sa iya showroom malapit sa Cyber Center, makita man ang samples sa iya nga mga produkto. Sapatos man o kung sandals, pang lalaki man o kung pang babayi. Si Romulo Layola Jr. amo ang tag-iya sini. Nagtrabaho sa Saddo sa Marikina, naging shoe designer sa Makati, kag nagpauli sa Bacolod sa 1995 para suguran ang iya kaugalingon nga shoe repair shop. So, nag-start ko nga rin kung mapulit tadi, mga business sa gamay. From Manila, nag-umpisa na ko mga material nga, tapos isa ko bilong makina. So, nag-start ko diya, ako lang isa, wala ko tawod, wala ko ni misis. Tapos, ang mga 2 months, siguro 1 month, 2 months, ang kita ko assistant, mga nabilang neighbor ko sa nga wala obra. Nagsugod sila sa pagkaayo lang sa mga sapatos pero subong nagahimo na sila sa made-to-order nga mga sapatos, bags kag iban pa nga leather crafts. Sapatos kag leather nga mga butang sang pulis, sarang niya mahimo. Kung may pakopya ka nga sapatos, masarangan Manila. Kung may kaugalingon ka nga design, pangitaan niya man sang paagi nga mahimo ini. Halos tanan nga sa isang special nga klase sang sapatos, pwede niya mahimo. Tanan bing kahit sang sapatos, kaya ko yung overhaul. Tapos mga orthopedic shoes, gabura ko yan, ang mga piang, di na... Obrahan mo sila? Obrahan sapatos. Kaya repair man sa mga doktor nga, orthopedic doctor man mo. Dili mo sa imo gina-repair? Oo, na nila. Pag resita na nila, butangan lang na nila yung resita, naka-address na yung 4G. Nakabutan. Kabalo na ko na kay kisagakad ko, hindi mga doktor, wala sa ortho, gastroya na yung kami nga mo. Naga-evolve man kuno ang ila serbisyo nga ginatanyag, halin sa paghimo sa mga sapatos, pati paghimo sa pulungkuan sa bike nga ginaputos sa leather, nagadamo na kalabanan diri, personalized pa.
kag pati riding boots o kung sapatos sa mga nagamotorsiklo, sarang man nila mahimo kung ma-repair. Sulo kay Layola, pasensya kag hands-on dapat ang kinahanglan para maglawig sa sininga klase sang negosyo. Muna sekreto sang sapatos lang din nga business kay kung kabalo kaya kung paano mo ubrahon, maubra gid sa'yo. Kaya sa siyempre ang customer happy man bala kaya nga amon gani moto di may magkadto nga sila nga makaya ni ang amon motor idiyahan ta. Correct. Sa samtang may kaya namon idiyahan namon may idiyahan siya. May 5 sila ka branches subong kag isa diri sa Kabangkalan City. Nagbatsag man sila sang epekto sang pandemic pero nagapadayon. May halos 25 na siya ka mga empleyado nga sadtuanay mga wala man sa trabaho pero iya gitudloan sang abilidad sa pagkaayo, pagtahi kag paghimo man sang sapatos. Magdugay ko na siya na notice si 4G no sa mga Santa Market makita ko na siya mag-drive ka palibot but magulong ko kabaloy nga may una siya gali nga linya man nga ila bala nga custom made nga mga sapatos kag bags. Ako bago man kuming kabalong nga may ara gili nga gapanghimo man di sa Bacolod. Kaya may nagsuggest na barb sa aton nga audience nga nabi ni siya pang good vibes kay tatak Bacolod, tatak lokal. Oo. Kag nami mingno kay mga specialty shoes. Kay may mga gakinahanglan gid sang hindi regular lang nga sapatos. Amo na ko ni Barb iban padugang height, padugang takon para magtaas. Kag nag-evolve na siya Barb sa mga pulungkuan sa bike, sa mga sapatos sa nagamotor. Kaya mo nang uso subong. Grabe no. Ka-evolve. Kag talento man naming ha. Kag nami ba skills niya, din pa saya sa iya mga tao, pag sa iya kabataan. Kag amo yadto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Patayin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.